rated. Ano na so far ang pinaka-latest nga na-extend nga help diri no? Kagano na ginahimo sang VTI so that we can make sure nga natagan ginaton sang igtalupangod ang mga biktima mga kaaksyon sa aksidente. Ma'am Jade, Section John Diaz, ini Section Radyo Bacolod. Good afternoon, action dyan, no? Sa Subong, maalin pagali isang kagabi, sa Subong, may nakadeploy na kita dito yung mga kapsanan sa Kiki. Actually, mga kami dito sa Subong. So sila to ang nag-assist dito sa pinananon sa mga pamilya, no? Lagi na dito na sa lalistan ng pamilya at sa mga pasyente naman na harap sa Angel Salazar sa hospital. So, padayon kapon ang pag-assist kasi no, kay may mga grupo, kitaging grupo, na ang mga kapdanon manamon para sa tamo sila ang mga kalamatay sa mga pasyente nga dira sa Angel Salazar. Ma'am, ano lang inisyal nga bulig na hatag ta, ma'am? Sa medical nga gastuhan nila, no, kag ang sa paggawad man to sa mga kadaver sa ospital, kag ang sa funeral expense. Kung baga, ma'am, do shoulder tanan ka VTI ini? Yes. Oo. So, wala yung dapat problemahan ang mga pamilya in terms sa sa mga bangkay, sa hospitalization, subong-subong, ma'am, no? Wala sila dapat problemahan? Wala. Kay ang amon, subong ang amon, gid nga, nga ang welfare, gid sang, sang pamilya, kada pamilya na involved sa aksidente, amon na subong ginapatigayan naman yung mabuligan, gid sila, no? Para magkaganhagan man ang kabugat, balangan na batsyagan nila. But despite ni ma'am, on the part of the VTI, the investigation is still ongoing sa inyo? Actually, sa Subong, we haven't conducted any investigation yet tungod sa ang priority naman Subong ang ang ara sa hospital, no, ang sa mga punerarya. Nga maplastar naman sila. Ma'am, I don't know if nakalambot ng report sa VTI nga daw may gin-announce ang LTFRB National nga may ara daw preventive suspension sa VTI, ma'am? Yeah, okay, gina-welcome. Gina-asya namon mga action sang LTFRB kaya actually nangin is open naman na siya every time may mga amusin na ang insidente, no? But kagabi pa lang niya, ang management nagdeklara ng nagboluntaryo na kami nga i-suspend ang amon mga units. Ang units lang na mga covered ang Antique nga gabiyahe? Yeah, hindi tanan nga units nga aras Antique, no? So may franchise kita. May mga certain number of units. Sa sinang particular nga franchise, 30 na siya. So, amo nang isang na involved sa accident, no? So, po dyan mo ng 12 ka units na muna subong ang gina-suspend. So, 12 lang ganun ni ma'am ka units, ma'am, ang suspended? Yes. So, it simply means nga, kay do ka vague lang, ma'am, sa announcement kay LTFRB nga 90-day suspension. It means yang ang iban nga mga route even diri sa Negros, sa Bacolod, Iloilo, sige-sige biyahe. Hindi na siya dalahi kay separate man na siya yan, no? So, may mga iban kita yung mga franchise nga para sa mga particular nga ruta hindi involved sa aksidente. So, hindi man na siya madala sa suspension. So, again, ma'am Claron, ang ipaidalom sa 90-day suspension, preventive suspension, ang 12 lang gidya ka bus. Yes, nga nadala siya sa franchise, no? Upod to sang unit nga na-aksidente. Kumbaga, so, mo lang ginawa siya, the rest siya, sige, nagyapon ang biyahe. Kumbaga, ma'am, ining 12, nalakip ni sila sa isa ka franchise tanan. Yeah. Yes. Amo na siyang klaro dira, no? And, ma'am, naka-coordinate kita sa provincial capital, siyang Antique. Actually, subong no may patigayon mga meeting sa governor. Amo na subong nga ari kamay diri nagpadulong kami sa Antique. No? So you are with the top management, ma'am, sang VTI? Yes, may ari kami di upod na mga amon nga VP for legal. Alos ari di subong ang mga man namon sa Exicom. No? And ma'am, anong masiling mo di even the governor is saying nga ang area ginman galia though accident prone siya kay deadly curve ganing panawag nila, ma'am, no? But though wala pa man namalaan gid kung ano ang resulta anong na ginhalinan sa ni diri, ma'am, and kahapon he is saying she is saying sorry man kay do nadako bla do gin bloat bla mga damo gid kuno nagkalamatay and all something like that. Mo nagkagapon no sa madamo ang nagpinanawag
wala gyud kita nag-commit nga naghatag sang aton nga statement kay nagahulat kami sang amon di nga official nga pabalo diri sa amon kay considering nakalayo pala sang area. So from Iloilo nag-travel sila dason sa diri sa Antique para nga to get the right information nga ihatag naton sa media kay kabudlay man nga magsunod kami sa ilang nga gid-post sa sa social media nga wala kami kabalo sa aktual nga natabo. So mga kagapon hesitant kita sa pag-atag pa sa mga detalye sa atong mga kaplanan sa media. Amo na ganun, ma'am, no? So, at least, naklaro ang ininga data. Pero, ma'am, before we wind up, what's, again, your reminders para maumpawan kay ba si Iban, medyo nakulbaan magsakay sa mga musuni. Ano atong panumdom sa mga pasahero, ma'am? Because this is very isolated, eh. Yes, isolated ni siya nga kaso sa amon mga pinalangga nga pasahero sa matag-adlaw adlaw nagtagtaan nga pagbiyahe na amon sa Yuyon. So amon siya aksidente siya nga ginatawag tungod waay na siya ginapangayo despite sang efforts ng management nga malikawan ini siya tani nga mga bagay tanan nga mga necessary ng mga procedures ginasunod manamon compliant man kami sa tanan nga ginapatuman sang LTFRB sang DOTR kasang LTO but sa gihapon kamo namon gina-assure namon ang riding public na safe sa gihapon sa pagsakay sa amon mga units kay ang management wala man ni pabaya tanan halos man nga program nga pwede naton implement para mag-improve pagid ang amon nga serbisyo sa ilan sa riding public. Sige. Ma'am Jade, halong dira and thank you so much. Keep in touch kami sa inyo, ma'am. Sige, ma'am. Welcome. Thank you so much. Bye. Action Reports, Afternoon Edition. Ma'am Jade Marquez, the Media and Legal Affairs Manager ng Valacar Transit Incorporated. Ara dira mismo mga ka-aksyon sa probinsya ng Antique. Isa sa mga nagapanguna mga ka-aksyon on the pag-conduct sang pila ka mga bulig, pag-atag bulig sa mga pamilya, sa mga biktima.